May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ano nga panguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Leonard Dia kag Benitez nagatubangay sa isa ka face-off debate sa DYHB. Comelec Bacolod magapadayon sa pagpangkakasang illegal campaign materials sa public places. Duha patay, duha pilason sa encounter sa Banwa sa Isabela. Untat biyahe, ginaduso sa transport sector, sinigabulan sa Marso. Kag sa good vibes, birthday ni Suga sa BTS gin-celebrate sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, undok ginaduso ang 5-day nga strike antes matapos ang bulan sang Marso. Pero duha ka transport group ang gusto nga duha lang kaadlaw ang untat biyahe. Hindi magupod ang Federation of Bacolod City Drivers Association o kon FEBACDA kag sentrong samahan ng mga tsuper at operators sa Negros o kon Estone sa 5-day strike nga ginaduso sang United Negros Drivers and Operators Center o kon undok. Para kay Elizabeth Catalbas, ang presidente sang FEBACDA, magutman ang pamilya sa mga jeepney driver kung maglawig sa 5 kaadlaw nga hindi sila makabiyahe. Sa meeting upod sa undok kag Estone, ginihinyo niya nga kuntani isa tubtub-duha lang kaadlaw ang patigayunon nga untat biyahe sa panawagan nga mapunggan ang pagsaka sang presyo sa produkto petrolyo. Updan sa FEBACDA ang Estone sa paghinyo sa national government nga kakson ang 12% value-added tax kag excise tax sa produkto petrolyo, pati na ang panawagan para sa duga nga saka sa plete kag subsidy. Pero hindi sila mag-upod sa pagpamatok sa ginapatuman nga modernization program sang national government. Buwas isa ka forum ang natalana sa tunga sa transport sector, mga negosyante kag consumer group, agud nga malabot ang konsensus angot sa ginadihon nga pag-untat biyahe antes matapos ang bulan sang Marso. May kuanan, may consensus kag magdesisyonan tanan buwas. Amon na pag-declare namon, mapapreskon kami dayon. Sige. Pero Kay kabudlay mag-commit ta kay permisyuhan ni sa pumuluyo ta sumalakay mo. Sa number 9, hindi magdubo sa 64,000 ka dose sang bakuna para sa adult kag 20,000 naman para sa pediatric vaccination ang nag-abot kaina. Ininggit talana para sa ika-4 ka National Vaccination Days nga magasugod sa buwas nga adlaw tubtub sa Marso 12. Masobra sa 60,840 ka dose sang Pfizer para sa adult kag 3,760 naman ka dose ang Sinovac ang nag-abot Miyerkules sang aga. Kag 20,300 naman ka dose ang Pfizer para sa pediatric vaccination. Sang kahapon may nag-abot man nga Sinovac, Moderna kag Janssen vaccines. Priority ang mga senior citizen, labi na nga suno pa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, madubo pa sa target nga mabakunahan ang nalambot. Damlag pa, masgin palapit na ang vaccination program sa mga pumuluyo sa gidala na ini mismo sa mga barangay. Sa mobility, ang kalayon isa sa mga ginalantaw rason kung nga manubo ang vaccination rate sa mga senior citizen suno sa kay Diaz. Nagabulig naman ang PHO sa mga LGU. Ang Hospital Operations Department magapadayon man sa pagbakuna sa mga kabataan. Well, ang report based on sa aton nga PHO muna ang ila access we cannot really access this age group, especially sa iban nga mga areas nga do wala balagagaw so we have to take effort nga ang aton vaccinators amuya ang malibot gid sa mga barangay level na. So I hope nga with this approach we can really reach them. Sa number 8, master list sa mga magabaton sang cash assistance gikan sa National Housing Authority ang ginapa-reconcile bangod hindi magsanto sa damlag pa listahan nga ginsubmit sa NHA.
May 8 ka mga banwa kag syudad nga magabaton sang bulig gikan sa NHA kag ini ang nagalakip sa Isabela, Pontevedra, Sipalay City, Ilog, Cabancalan City, Cadiz City, Victoria City kag Cauayan. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz, kinahanglan anay nga isanto ang master list sa damlag palistahan nga ginsubmit sa mga LGU sa NHA kay hindi man pwede nga mag-release sa damlag pa wala nalakip sa una nga ginsubmit nga listahan. 94,665,000 ang pondo nga iga-release ang NHA para sa 18,933 ka mga benepisyaryo nga apektado sa Bagyo Odette. Samtang buwas nga adlaw, natalana naman ang probinsya nga magpanagtag sang bulig sa Isabela kasubong sang GI sheets, mga banana seedings kag iban pa para sa mga Odette victims. Tanan nga requirements na nasubmit na sa probinsya sa NHA in compliance with the Memorandum of Agreement. But ang aton nga problema subong kay ang master list naton amo nang hindi naton ma-finalize kadto file sa NHA. Kay although ang aton LGUs nagsubmit ni sila sang ilang number of affected residents, ang ara sa NHA nubo ang number, no? Tapos gin-validate ni siya weeks after the typhoon, nagtaas. Sa number 7, mga barangay officials gipaidalom sa seminar bangod sa manubo nga drug clearing program. Kung basihan ang record sa Philippine Drug Enforcement Agency, may 21.31% o kung 13 pa lang ka barangay sa Bacolod ang makabig drug cleared sa 2021. Gani humalin kahapon gin seminar katapos ang City Anti-Drug Abuse Council ang mga opisyales sa mga kabarangayan sa Bacolod angon sila responsibilidad sa bahid sa kampanya kontra droga. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sa Bacolod City Police Office, hindi lang sa anti-drug clearing operation kinahanglan nga mag-cooperate ang mga kabarangayan, kundi pati man sa monitoring ag rehabilitation program. Ang kakulang naman sa drug rehab facilities ang inahinyo sa mga barangay officials ang napahagan-hagan ang halit sang illegal nga droga sa komunidad. Sa bahin sang enforcement, gipabaskog naman sa BCPO, PIDEA, upod sa Coast Guard ang hugot nga monitoring sa mga seaport agud mapunggan ang pagsulod sa dalago nga supply sang illegal nga droga. Problema is ang muna ang sa CBDRP. Kaya wala makontinuous ang natutukan gitang CBDRP. Isa na siya ka-requirement as well as the sunting mga barangay. Ang kuha nila is wala sila nag-process. Actually, kami gid sa BCPO ang nag-initiate gid nga mapatawag gid meeting kitungod nga tama gid ka behind ang Bacolod City compare sa other city provinces ang Western Visayas. Sa number 6, malapit sa 800,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa buy-bust operation sa isa ka subdivision sa Barangay Tangub. Arestado ang mag-live-in partner nga Roberto Dingkong kag Jenny Montialto matapos ma-recover sa ila kahapon ang malapit sa 800,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa buy-bust operation sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Target sa buy-bust sang City Drug Enforcement Unit amo si Dingkong nga ginakabig high-value individual. Naupod aresto ang iya partner nga si Montialto nga isa man ka street-level individual. 16 ka sachet sa suspected shabu nga nagabalor sang 768,000 pesos ang nakuha sa ila nga duha. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mag-live-in partner. Sa number 5, isa ka may pinasod matapos gitiro sa riding in tandem sa Barangay Bata sa Bacolod City sang kagabi. Isa naman ka shooting incident na nagluntad kagabi sa Purok Santo Rosario sa Barangay Bata sa Bacolod kung sa diin pinasod ang 56 anyos nga amay nga si Jomar Lumawag. Sa investigasyon sa PNP, nagapungko lang sa atubang sa iyang atsangi kagabi ang biktima upod ang iyang anak sang ginpunduhan siya sa riding in tandem kag gintiro. Pareho niya ginabulong karon sa ospital ang biktima. Wala naman masamaran ang iya anak nga iya katupad. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa mga sospek sa pagpaniro.
Sa number 4, presyo sang karne sang karabaw, baka, baboy kag manok ang nagsaka. Sa March 7 weekly monitoring report sang Provincial Veterinary Office, ang syudad sang Kabankalan ang may pinakamataas nga saka sa bili sang karne sang karabaw kag baka ngayara sa 350 pesos ang kilo. May pagsaka man sa presyo sang kada kilo sang baboy ilabi na sa Talisay City kag Hiligaran ngayara sa 300 pesos ang kilo. Nagsaka man ang presyo sang baboy sa San Carlos City, Escalante City kag Silay City ngayara sa 290 pesos ang kilo. Samtang nagapabili ng Victoria City nga may pinakamahal nga saka sa presyo sang manok, 240 pesos ang kilo. 230 pesos naman ang kilo sa manok sa EB Magalona. Sunod sa Provincial Veterinary Office, kung iga-average 6 pesos and 43 centavos ang saka sa kilo sa kada kilo sang Cara beef. 3 pesos and 86 centavos naman sa baka. 4 pesos and 19 centavos naman ang sa baboy kag 2 pesos and 26 centavos naman sa kada kilo sang manok kung ipaanggid sa presyo sang nagliligad nga semana. Sunod sa report ni Dr. Renata Dicena kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang saka tuga sa manubo o konjutay nga supply nga ginaihaw para sa merkado. Ginahinyo naman sa Department of Agriculture ang mga local government units sa pag-monitor sa presyo sang sini nga mga balaklon pagisatay sa nila ka mga Local Price Coordinating Council. Sa number 3, Task Force Baklas magapadayon sa gihapon sa pagpangkakas ang illegal campaign materials magluwas na lamang kunyara sa private property. Hindi kasunod sa gipagwa nga TRO sa Korte Suprema na nagapauntat sa COMELEC sa iya nga uplan baklas sa mga private property. Nagpagwas ang temporary restraining order ang Supreme Court batok sa Commission on Elections kay Director kag Spokesperson James Jimenez may angot sa pagpatuman sang Oplan Baklas. May kangtanan ini sa gin-grant nga hingyo sang St. Anthony College of Roa City batok sa ginapatuman nga COMELEC Resolution 10730 nga ginpahatag o kung nagahatag puder sa COMELEC para makakas ug magpang-confiscate sa mga illegal nga mga campaign materials ilabi na oversized tarpaulins kag streamers ngayara sa private property. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, Acting Elections Officer sa COMELEC Bacolod, magasunod sila sa TRO pero magapadayon sa gihapon ang Task Force Baklas sa pagkakas sa mga illegal campaign materials ngayara sa public places. Narakip na diri ang mga natapik sa gwa sang designated common poster areas. May napulo ka adlaw nga gintalana ang Korte Suprema para sa COMELEC nga mag-submit sang komento angot sa petisyon sang tagreklamo. Ati ang sa public, sa public places, siya po akong dagulay niya. O ibitan ka na magkuha sa mga kapay material no nga ara sa private na pwede na butang. Okay. Sa number 2, duha ka katapos ang NPA patay kag duha naman ka Army ang pilason sa engkwentro nga natabo sa Banwa sang Isabela. Patay ang ginaalegar isa sa mga leader sang New People's Army kag iya isa pa kakaupod sa engkwentro nga nagluntad kainis ng agahon sa barangay Amin sa Isabela. Sa initial investigations ng 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, ang ila tropa kaupod sa Isabela PNP ang nagpatigay sa military operation sa amo nga barangay matapos makakuha sang impormasyon sa mga pumuluyo nga may presensya sa mga rebelde sa lugar kag ang plano kuntani nga pagpatay sa mga rebelde sa isa ka persona nga ginasuspetsuhan informants ng army. Dito na nagluntad ang pagbayluhan na isang lupok sa tunga sa mga rebelde kag sang army pati na sa mga pulis. Patay sa engkwentro si Virgilio Marco nga leader sang SYP platoon sang NPA kag isa ka wala pa makilalan nga miyembro sang rebelde nga grupo. Pilason man ang duha ka soldado sa engkwentro. May igo sang bala sa abaga si Private First Class Mark Christian Brillo samtang sa iya naman tudlo ang igo ni Corporal Alisasis Rex Blanco. Magluwas sa duha ka napatay nga rebelde, isa man ang na-capture sang army matapos ini mag-surrender sa barangay. Ang PNP ang magaserbe man kuntani sang warrant of arrest bato kay Marco sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591.
kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Subong nga hapon ang katubangay sa Bacolod incumbent Mayor Evelio Lunardia kag Bacolod Mayoralty aspirant Albi Benitez sa isa ka face-off debate sa DYHB nga radio station. Wala makaluwas nga mabungkalan ang isyu sa baha sa Bacolod kag Victoria City. Yaring report. Sa pinakauna nga tion, nakaatubangay sa isa ka face-off debate sa Mayor Evelio Lunardia kag Mayoralty aspirant Albi Benitez pinaagi sa debate series ng DYHB nga radio station. Natagaan sa higayon ang duha nga makapatpat sa ila plataporma kag makasabat sa mga isyu sa isa lang ka entablado. Naghatag sila sa ila panindugan sa pila ka mga isyu pareho sang privatization sang utility firm, merkado kag Manukan Country. Privatization sang Seneco. Congressman Albi is hindi pabor. Baliskad, Mayor. Mayor Bing, hindi pabor. Nga, Congressman Albi. Ang utilities should be handled and managed by government. Hindi na negosyo nga pwede ihatag sa kung kay sino. It should be properly be managed by government so that to give efficient and affordable service. So, you have 15 seconds to quickly justify sa inyong stand. Mayor Bing, nga hindi ka pabor sa privatization sang Seneco. Hindi ko pabor per se, but I am open because it has to be shown kung ano gid ang kahimtangan actual. Because while we would like to avoid, if a situation comes nga kinahanglan tahimuon ang privatization, we have to do that. May mga panelists gikan sa academe nga naghaboy man sa ilang mga palamungkutanon. Sa isyu sang climate change, wala malikawan nga mabungkal ang isyu sang pagbaha sa Bacolod kag Victoria City. Istorya nato ng specific nga problem sang Bacolod City kung climate change ang aton pag-istoryahan. Hindi wala kita gina-spare permis ang baha, Congressman Albi, no? So along this line, ano ang imo konkreta nga programa to address baha problem sa Bacolod? Well, it's because of poor urban planning. No? So we've been putting up structures in areas where there should not be some structures. We have clogged our drainage. We have clogged our river outlets that where the water would supposed to be passed and go back to the oceans or the sea. So it's a proper understanding of how we can ensure that the drainage system and the waterways are actually Okay. Dapat bagay mag-resilient kita, no? Because that is even an important aspect of investment. For the record, our DRRMO had always been a consistent awardee. Hindi na makwa sa ilang they had been performing that well, including an operation of a 24/7 monitoring system in the old City Hall nga hook up with the US Navy, so accurate that if a typhoon comes 10 days before kabalo na tamay nagapalapit nga typhoon. So we're secured by that. Ang sa mga baha, baha is a generic problem even worldwide. We always see baha because of climate change. Magbaha subong budlay punggan. Gabaha sa Bacolod, gabaha man gan sa Victorias on a 365-day basis. So hindi ta magkuan sang baha kay bantay. There is a DPWH plan for a master drainage plan, and we hope we can already we can avail of that. Sa unique and distinct questions, random ang pagpili sa duha sa mga pamangkot nga ihaboy. Ano ang mas makaguba sang pamilya? Bisyo nga pahubog kag panigarilyo o sugal? Dala ng kadlaw sa time bala, Mayor Bing. Sugal gidi. Because ang pahubog yan, may limitasyon na, pero ang sugal yan, wala na katapusan. Lokito niya kid kasi na iya. Kung damo nga daan nakita natin nag-addict sa sugal, kag how I wish we would control gambling because kaluluoy sang ato mga. Okay, thank you. Next question para kay Kong Albi. Question number 3. Anong mas una dapat ginpaobra? Hospital o Coliseum? without a doubt hospital. Nga man? Mas kinanlano ng hospital.
Okay. Next question. Mayor Bing? Can I respond to that? Hindi pwede. Wala tayong iribatal sa sining around. Next question, Mayor Bing. Sabtod ko ba nagyapon matapos ini? In due time. Okay, next question. Next number. Sang ginsulat ang ining nga balita, tub-tub second round pa lang ang debate kag nagapadayon pa. Naging moderator sa among nga debate ang station manager sang DYHB RMN station nga si Johnny Bigay kag ginpatigayon ini sa Ictus Church. Sa Good Vibes, birthday sang isa sa mga miyembro sang popular nga K-pop group nga BTS ang gin-celebrate sang isa ka coffee shop sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang mga mural paintings sa mga miyembro sa BTS sa Guasang Coffee Culture Roastery sa kilid lang sang highway sa Barangay Alihis sa Bacolod. Sa sulod, daw may birthday party. BTS ang theme sang backdrop nga napuno sang standee kag photos ni Suga, isa sa mga miyembro sang grupo nga nag-celebrate sang iyang birthday subong nga adlaw. May paki kag may pag-giveaways. Istorya ni Bombi Lopez Bunyol, tagiya sang Coffee Culture. Gusto nila nga birthday party ang vibes sa ilang nga coffee shop subong nga birthday ni Suga. Those giveaways, like we have giveaways like this. So every time they buy a coffee, they get like freebies like that. May freebies. Yeah, like this. Okay. They're so cute. They're like accordion. But you can also tear it off so they become like photo cards. And then we just usually have a cake. We have the standees for people to take pictures. We have this. And yeah, we have games. Sa mismo BTS Army man, gani gusto niya man nga mapalipay ang kaparehos niya nga mga army. Sa ila kubo, may film viewing sa mga concerts ng BTS. Mga army nga halin sa nagkalain-lain nga mga age group ang nagtipon para i-celebrate ang birthday sang ilang nga idol. Ang iban sa ila, may bit-bit pa nga mga magazine nga front cover ang BTS. Sunod sa ila, magluwas nga maayo nga modelo sa mga pamatanon, ang K-pop nga grupo ang nagsugod sa ilang humble beginnings kag tub-tub subong nagapabilin sa gihapon nga humble bisan kilala na sila worldwide. Quality nila, ang ano, like they start from scratch. Like they start from ang early days nila, wala is ng humble beginnings. Humble beginnings, na siya nag-start up. Again now, popular na gidyas. Humble na gidyas. Wala na change sila, nakasa. Para naman kay Bombi, sa tiyon sa pandemic, nagpangita siya sang kalingawan imbis nga magpangasubo. Nagsugod siya sa mga Korean drama, hasta nga iya nakilala ang BTS, kag subong isa na siya sa mga BTS Army. When you're stuck in the house, you can't do anything. I started watching K-drama. Then I got crazy about K-drama because they were so good. I wanted to research or write an article about it. Started researching and stumbled into BTS because you cannot talk about Hallyu or the Korean wave without BTS. Supportive naman sa iya nga hilig ang iya nga partner. If my wife is around, yes, absolutely. I love BTS. And she's right there. So, BTS rocks. But when she's not there, Pro Jam. That's my music. I like Pro Jam too! Gindagsa sila sa mga BTS Army, ang iban aga pa present na. Ang importante kuno sunod sa kay Bombi, nga nalipay siya kag ang tanan nga mga parehos niya nga mga army. Barb, nakibot ko kadamo sa BTS Army gajagali sa Bacolod. Oo, no, inang duwindi ko ang market sa BTS. But nakabati ko sa ila because ang may mga younger Nablos. generation nga imo pirmi makaupod amo lang gid ang ila nga bukang bibig. Kag dito gini Barb, wala pa ginapili nga edad. Huben kag young at heart naglulupod. Correct. Na-observe ko na, no? Biskan sa mga artista, di ba? May mga, ano gin sila ya? Follower. Oo. Fan hurling. mga army ganito ko nang tawag nila Barb. Grabe, bilib ko sa ilang kalipayan niya para makaselebrate na sa birthday sa isa ka member. Kagamay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Palain kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.